Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is March 13, 2026, Biyernes nga adlaw. Presyo sang diesel, posible maglabot sa masobra 100 ka pesos kada litro next week. Payout para sa mga biktima sang bagyo nga Tino, halos natapos na. NPA nagpaatag nga hindi sila nagsunog sang kampo sa Himamaylan City. Pusil, Granada kag Cebu na-recover sa raid sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes Weekend, mga pita sa baybay sa tripping ni Rumeng kag mga mangunguma sa bago makabaligya na sa mas mataas nga presyo sang ilang nga palay. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, the biggest, brightest, and most meaningful panaad sa Negros Festival celebration ang ginapabot sini nga tuig. Gisiling ni Charina Magallanes ang festival director sa ika-30 nga tuig sa panaad sa Negros Festival, mas madamo nga mga inclusive activities ang naka-line up. Makita man sa selebrasyon karon kung paano nagsanyo kag nagtin-ad pagid ang ginakabig Festival of Festival sa sulod sang 3 ka dekada. Sa pinakauna man nga tion suno sa kay Magallanes ang 32 ka mga LGU nga nagalakip sa Bacolod City ang mayara sang tiglawas para sa panaad sa Negros Festival. Opisyal nga ginlunsar ang panaad sa Negros Festival subong nga hapon. Lakip diri ang presentation man sa music video kag sashing sang linay sang Negros candidates. May mga pagpanghangkat man nga ginatubang ang sitwasyon karon suno kay Magallanes nagakaigo lamang nga may selebrasyon kag hatagan ang pumuluyo sang kasadya nga gina-deserve nila. Nag-upod man sa panaad sa Negros launching ang Mr. Pilipinas Worldwide candidates. Sila ang nagbisita sa Negros Occidental, ilabi na sa mga tourist sites sa Talisay City kag Don Salvador Benedicto, bangod mangin backdrop sang ilang shoot ang amo nga mga lugar sa Negros Occidental. Of course, we are expecting that this is going to be the biggest and the most meaningful and the brightest Panaad to date because it's our 30th anniversary. Although this is the 30th Panaad Festival, not exactly 30 years after it started because we had a hiatus for 2 years. So this is the 30th Panaad Festival. So we are doing everything to make it more memorable and more meaningful and to showcase how the festival has grown over the 3 decades. Sa number 9, masobra sa 200 ka mga persons deprived of liberty gikan sa Bacolod kag Victoria City ang negatibo sa drug test. Nagnegatibo sa paggamit sa illegal nga droga ang 215 ka mga persons deprived of liberty sa duha ka mga jail facilities sa Bacolod City kag Victoria City. Nalakip sa ginpaidalom sa random drug test ang 155 ka mga lalaki nga mga PDL sa Metro Bacolod District Jail kag 55 ka mga lalaki kag 5 ka babae nga PDL gikan sa Victoria City Jail. Ang katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Island Region ang nagpatigayon sa drug test. Samtang may ginpatigayon man nga Greyhound operation sa mga jail facilities kag wala sang may na-recover nga mga illegal nga mga pagkabutang sa mga selda sang PDL. Sa number 8, Pusil, Granada kag Cebu nakuha sa isa ka raid nga ginpatigayon sa Bacolod City. Nagpadulong kagabi ang katapos ang Police Station 2 sa isa ka balay sa Purok Tilapia, Barangay 3 sa Bacolod City agud iserve ang search warrant para sa illegal possession of firearms batok sa kay alias 12. Nakuha sa operation ang isa ka 45 caliber nga pusil, mga balay sa Granada kag 3 ka pakete sang suspected shabu nga nagabalor sa 102,000 pesos. Sunod sa kay Police Major Eugene Tolentino ang hepe sa Police Station 2, si alias 12 among suspect sa pagpatay sa isa ka babae nga barker sa Barangay 3 sadtong tinalikdan nga tuig. Detained karon sa custodial facilities ng Station 2 si alias 12. Kaso nga illegal possession of firearm, explosive kag illegal drugs ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, nakatutok na sa karon ang Philippine Army sa ilang external defense.
Pero wala man ini nagabuot silingon nga ginapabayaan ng internal security operations. Ining sunod sa pamuno sang Army nga si Lieutenant General Antonio Nafarrete nga nagbisita sa tropa sang 303rd Infantry Brigade kainasang aga. Sunod kay Nafarrete, wala na sang nabilin nga guerrilla front sa New People's Army. Remnants na lamang ang nabilin o mga jutay nga nabilin nga puwersa. Diri sa Negros, gamay na lamang ang nabilin sa rebelding NPA. Ginahaylo ni Nafarrete ang komunidad nga magbuligay. Pangapinan suno sa iya ang mga pamatanon. Kung may mga reklamo gid, magpakig-angot mismo sa gobyerno. May mga natungdan nga ahensya suno sa iya nga magabaton sa anuman nga sahay sang reklamo. Samtang gisiling man ni Nafarrete nga labing ginahatagan niya sang importansya ang army personnel kag ang development nila. Wala na. Remnants na lang ang nabilin. No? I know here in Negros, gamay-gamay na lang na. No? But I am encouraging our communities. Let us move forward. Let us help one another. We will help you. We will capacitate. Give opportunity to your children. Sa mga kabataan nyo, maluoy ka mo sa mga atong kabataan. Kung amo na lang ni Permi ang nakatabo sa aton, no? Katagan na kalinaw. This is a democratic institution. Kung may reklamo ka mo, ipalapit sa tama na organisasyon. Kung may ano sa lupa, dito sa DAR, kung mayroong sa pagtanim, meron tayong agencies that will help us. Sa number 6, NPA nagpahatag nga hindi sila ang sa likod sa pagsunog sang isa ka kampo sa Himamaylan City. Sa statement nga ginpadala ni Ka Dionisio Magbuela sang spokesperson sang Romeo Nanta Command sang NPA, hindi sila ang nagsunog sa kampo nga ginapanagihan ni Wilfred Anglo sa Hacienda Jose Valing, Barangay Libacao sa Himamaylan City sa Negros Occidental. Isa ka hektarya sa 120 hectares sang katubuhan ang nasunog. Suno sa rebelde nga grupo, ginsabotay lamang sila nga sila ang may kahimuan sa sininga panganunog. Sa weekend, ginpangsunog ang mga heavy equipment sa among hacienda bangod para sa NPA, syado kanubo sang ginasweldo sang tag-iya sang hacienda sa mga mangunguma. Ginaklaro sang NPA nga ini lamang ang ilang ginhimo nga pagsunog sa mga heavy equipment kag hindi ang pagsunog sa kampo. Sa number 5, 5 milyon ka pesos nga ayuda ang ginpanagtag sa Bacolod City. Nakabaton sa tig 10,000 pesos nga livelihood assistance ang 469 tanan ka mga Bacolod noon sa idalom sa Sustainable Livelihood Program kung SLP sa syudad. Lakip sa mga nakabaton ang muang 308 ka mga mangingisda, 19 ka mga mangunguma, 45 ka mga distressed clients, 21 ka community-based drug rehabilitation program clients, kag 66 ka mga vendor. Magluwas sini. Ginsiling ni Dr. Richelva de Prado Manga, pamuno sa Department of Social Services and Development, nga may una nga 31 ka mga vendor sa Bacolod Public Plaza ang nakabaton sa mga ayuda. Sunod kay Bacolod City Mayor Greg Gasatayang, ang mga ayuda ang bulig sa syudad sa mga pumuluyo, aguliwat nga makabangon ilabi na sa mga naapektuhan sang kalamidad. Sa kabukusan, miyara na tanan sang 500 ka mga Bacolod nun ang nakabaton sa mga livelihood assistance. Funds ni siya naging set aside for SLP na to, yung livelihood program, pang dugam sa ilang kapital. Kalaban namin sa mga mangingisda ni mga kampo, kung sa may dugam kapital may hatag at syudad para sila ng negosyo. Sa number 4, masobra na sa 1 billion pesos tanan ang napanagtag sa Department of Social Welfare and Development sa mga nahalitan sang Bagyo nga Tino. Gisiling ni DSWD Regional Director Arwin Razo nga mga 90% na sila nga nahuman sa releasing sang ECT o kung ECT para sa mga pumuluyo nga apektado sang Bagyo nga Tino. Sunod sa DSWD, as of March 11, naglabot na sa 183,251 ka pumuluyo ang nagbaton sang cash assistance.
Ini sila ang gikan sa Bago, Benalbagan, Himamaylan, Hinigaran, Isabela, La Carlota, La Castellana, Moises Padilla, Pontevedra, Pulupandan, San Enrique, Valladolid, Bacolod sa Negros Occidental, kag Canlaon City naman sa Negros Oriental. 1.076 billion na ang na-release. Gitsiling naman ni Razo nga ang pilot rollout sa bulig para sa mga public utility drivers sa National Capital Region. Naghulat pa sila sa guidance kung paano iniipatuman sa mga rehiyon. Damlag pa, ginpahayag na sa national government nga magabaton sang 5,000 pesos ang mga PUV drivers kag una nga magabaton ang mga tricycle drivers. Ini para mabuligan sila sa epekto sa pagtimbuok sa presyo sang langis dala sang gamo sa Middle East. Sa number 3, mga gasolinahan sa Bacolod ang nagasunod na sa insakto nga presyohanay. Ini ang suno sa Bacolod City Police Office. Ginsiling ni BCPO spokesperson Police Captain Dax Santillan nga wala sila sa may na-monitor nga mga gasolinahan sa syudad nga naglapaw sa price range nga ginapatuman sa Department of Energy. Dugang pa niya, ilaman nga ginahugot nga ginabantayan ang mga konsumidor agud malikawan ang howling sa produkto petrolyo. Hindi pwede suno sa PNP ang paghowling sang gatong bangod sa krisis sa karon nga ginatubang sa pungsod. Siling ni Santillan, natahap ang mga gasolinahan nga magpasobra sa presyo bangod sa padayon nga pagbantay sang kapulisan sa ila. Madumduman nga una na nga gisiling ni BCPO Director Colonel Eugene Rabadomia nga may isa ka gasolinahan sa Barangay Mansilingan sa Bacolod sa nagligid nga semana. Ang unang nga ginsaway sa kapulisan bangod sa overpricing. Giliw naman ini nga ginbalik sa gasolinahan sa insakto nga presyo. Panawagan naman sa PNP sa mga pumuluyo nga likawan ang panic buying bangod may nagakaigo nga supply ang mga gasolinahan. Wala sang dapat iga-panic, wala sang dapat iga-alarmas pa sa subong ang ating mga konsumidor kay makita naton may supply gate ang aton mga gas stations. And monitor man nato na gasunod man sa presyo ang mga gas station. So, parugyan sa pulis, wala sa dapat iga-panic kahit tayo kita sa atong normal na pagpangabuhay. Sa number 2, Dumaguete City nga LGU maghatag sang 10 million pesos nga fuel subsidy sa mga transport drivers. Kapin sa 10 milyones pesos ang natalanang ay gahatag sa syudad sa Dumaguete sa Negros Oriental sa mga public transport drivers bilang fuel subsidy bangod sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ini gikumpirma ni Negros Island Region Land Transportation Franchising and Regulatory Board Director nga si Jerry Liena. Ang mga subsidy ang igahatag sa mga rehistrado nga mga tricycle kag public utility vehicle nga mga drivers sa Dumaguete. Ini ginpaagi sa sanggunian panglungsod sang Dumaguete City sa isa ka ordinansa nga nagalaom nga mabuligan ang syudad mabuligan sang syudad ang mga drivers nga nagakaapektuhan sa mataas nga presyo sang produkto petrolyo. Madumduman nga una na nga nagpanawagan ng LTFRB sa mga local government units nga maghatag sang dugang nga subsidy sa mga drivers. Ini magluwas pa sa 5,000 pesos nga igahatag man sa gobyerno nasyonal. Nasaad man ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga maghatag man ang kapitolyo sang dugang nga pondo para sa mga apektado nga drivers sa bug-os nga probinsya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Presyo sang diesel posible maglabot sa masobra 100 pesos kada litro sa madason nga semana. Gani mga drivers, may kinaiyan ang mga diskarte para hindi matamaan. Yaring report. Diri sa may Gatuslao Street sa Bacolod City, nagatubang nga ilang mga gas station sa Siniga gas station, line of 7 ang presyo sang diesel. Pagbalikin mo sa piyak, line of 8 naman. Pero next week, posible maglabot ini sa line of 1 or masubra sa 100 pesos. Gani ang mga driver, may napatina na nga mga gas stations nga patugungan kung diin sila makabarato, parehas na lang sa kay Celso Tumarse. Sa Gatuslao Street sa Bacolod City, may duha ka mga gas stations na siya nga nakitaan, nga yara lang sa line of 7 ang presyo, sang kada litro sang diesel, gani diri siya nagapatughong. Sa 3 ka mga gas stations nga nagaidas, halos 80 pesos, may yara man sang halos 79 pesos, kag may halos 86 pesos ang litro.
Wala na siya mayo nagalibot, nagahulat na lang siya sa mga pila para hindi maubos ang iyang krudo sa libotay. Hulakay na lang sa pilay. Ulat ka lang sa pila, sa magsigilibot? Oo, kaya libot siya. Pati niya ako niyan. Duwa na kaliktro dyan. 2 ka litro ang isa kalibot? Alin ni Bernat. Pabanago? Oo, mag-sindos, capacity ko. Kung mag-sitting ko, 160. Oo. Kung maputa ka sa gasol, may lang kung may nagkikatuaon Humalin sa nag-big time oil price hikes ang sininga semana, ang 500 pesos nga average take home niya nangin 200 pesos na lang. Next week, madugangan pagid ang antos ni Celso kay man, posible maglapaw na sa 100 pesos kada litro ang diesel. Kung ibase sa trading sa world market, posible ngayara sa 16 pesos ang isa ka sa diesel. Kag kun 85 pesos ang litro sa subong, magalabot na ini sa 101 pesos. Ang gasolina naman, 11 pesos kada litro ang isa ka sa world market, kag sa kerosene, 3 pesos kag 50 sentimos na lang. Pati taxi drivers nga gasolina ang ginatugong, wala man anay nagalibot, nagapangita na lang sa lugar nga pwede makapondo. Kaya, wala kami mo Pero ginibura mo, makatipid-tipid, ano ginima mo sa buong? Parking na. Wala ka mayo kalibot? Para makatipid? Sa gasolina, sa mo kwarta mo. Pero hindi pa ini final nga trading, may isa pa kaadlaw nga balantayan. May baluan sa weekend kung pilagid ang idugang na naman sa mahal na nga daan nga bilis ang gatong. Samtang hindi matapos ang gamo sa Middle East, para man ang pag-anto sa mga motorista sa semanal nga saka sa presyo. Na-stress kita sa presyo sa produkto petrolyo, pero yari naman ang papabalo na mo niya na yung good vibes sa inyo sininga weekend. Hilig mo magkadto sa baybay, gusto mo ang vibe ang atmosphere, kunyara ka sa higad sang baybay. Hilig mo man ang magkape-kape. Pwede inidua mahimo, ara ka nagapangape sa higad lang sang baybay, sa idalom sa mga puno sang lubi. Hindi karon ang ginadagsa sang tao nga kalantuan dala sa may banwa sang inigaran kay man pwede magkape-kape sa idalom sang mga kalubihan. Ini katuan ta sa Sabado sa Tripping Diruming at 8 a.m. Sa Sunday naman sa Are You Agreeable naton nga programa, ato naman hibaluon ang istorya sa mga mangungumanga sarang na makabaligya sa ilang mga palay sa mas mataas nga presyo bangod na mga pasilidad na sa gobyerno nga itukod sa ila kagin pahulam sila sang duta nga mapatindugan sini ni Mr. Aryu himself. Ina naman sa Sunday sa Are You Agreeable at 7 a.m. Shoutout anay sa aton nga live viewers. Subong hapon si Sir John Randolph Rubin. Maying hapon. Good afternoon. More power, Digicast Negros. Happy weekend, everyone. Sa mga Maricon, Songkip Valedores. Maying hapon, Digicast Negros. Watching from Fairview, Quezon City, si Jocelyn Loquero. Happy weekend, Digicast team. Maying hapon, watching live from Hong Kong, si Lindol Sunyo. Maying hapon, Negros Kuno, hambal ni Sir. Si Jubea Yap Janala. Maying hapon, Choy Ruming Subaldo, kag Digicast Negros. Watching live si Ma'am from Baguio City, si Sir Romel Mahilong Galio, good PM, Digicast. Si Eugenio Antoniega Perez Jr., subong mas barato pa branded nga gasoline station kaysa generic nga gas station. Naglain gulpisan no, nagkambyo, nagbaliskad ang paya. Kagabay atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.